Sa number 2, imbestigasyon sa PrimeWater gina-welcome sa mga opisyal sang Bacolod. Mga opisyal sa Bacolod ginaabi-abi ang panawagan para sa ginaduso nga Senate inquiry sa water utility. Nanawagan na si Senate Deputy Minority Leader Risa Ontiveros nga maimbestigahan sa Senado ang ginakabig disadvantages nga joint venture agreement sa mga local water distribution utility upod sa PrimeWater Infrastructure Corporation nga isa ka private concessionaire. Inituga sa mga reklamo sa mga water consumer group na lakip diri sa Bacolod. Para kanay Bacolod City Mayor Albi Benitez kag Councilor Claudio Puentevilla nga pamuno sang Committee on Environment sang Konseho, ila ginarespeto ang amo nga tika nga malawig na nga ginahimo sa LGU. Sunod sa alkalde, ginabantayan karon sa LGU ang resulta sang review sa JVA sa Basiwa kag PrimeWater. Gihindugang ni Puentevilla nga nagapadayon man ang hugot nga monitoring sa syudad sa pag-deliver sa serbisyo sa Basiwa PrimeWater. Mayon sa tanan ka mga water districts ang nagatuyo mag-terminate sa ilang kasultanan upod sa PrimeWater nga isa sa mga kumpanya nga ginapanagiyahan sa pamilya Villar. Nagapati si Ontiveros nga dapat na ini matagaan sa Senate Committee on Public Services magluwas sa ginaplano man nga pagpangusisa sang Malacañang. So kung ginaimot naman na, kaya based sa contract on the 5th year, may review kita kinahanglan himuon. So that is what's happening right now. We will have to respect and continue to monitor kung anong natabo sa hearing since